Ginpasalamatan sang pila ka transport groups nga naghalog na ang dalanon sa palibot sang Iloilo City proper. Apang ila man ginpalabot nga kuntani mas maayo pa gid ang dalagan sang trapiko kon may mas istrikto nga implementasyon kaangod sa parking. Sa interview sang Bombo Radyo kay Rizal Alido, ang chairman sang Iloilo City Alliance of Operators and Drivers Transport Cooperative, iya ginpahayag nga matawhay na ang trapiko kon masugot nga sundon ang mga regulasyon kag wala sang illegal parking. Ginpunto man sang asosasyon nga mas maayo nga indi pagtugutan ang on-road parking bangod gutok sa gihapon ang dalanon. Ginapanawagan sini nga ipatuman ang hugot nga regulasyon sa nagapark kag ipadakop ang mga naga-illegal park bangod may mga nagapark sa gihapon bisan sa areas nga wala ginapahanugutan ang pag-park. Take up naman na niya kung kuhaon nato ni mga illegal parking subong, bisan pa ang parking fee, no? Kung makuha nato ni sa syudad subong sa mga dalanon, kay ginasamukan na eh. Way labot sila mga area kita, dapat obserbahan mo man ba, bisan na area nga hindi allowed, ginaparkingan man gyapon sa mga private vehicle naton nga actually, amo gina nagbayular diri sa downtown area naton, nga mga area sa aton nga parking area.